Nangin generally peaceful ang syudad sa Iloilo kadungan sang pinakauli nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Iloilo City Police Office o kan ICPO Director Police Colonel Uldarico Garbanzos, ginpahayag sini nga wala sang may na-record nga kinagamo kag nagkooperar ang mga tawo. Dugang pa niya may pila ka mga monitored rally groups nga nagtipon kadungan sang sona apang gilayon man sila nga nag-control sa mga katapos sang mga kapulisan. So lahat ng atong presidente preparahan na po nini and we have also contingency planning kay because the anticipation sa mga terroristic act wherein may ara may mga existing already dinaton denounce ang ini nga mga possibility. Yes. And overall, on this part of the country, particularly sa Iloilo City, the zona of the President was very generally peaceful there sa Iloilo City. Samtang ginaabi-abi sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sang libre nga legal assistance ang mga katapos sang Philippine National Police o kon PNP sa iyang ginpatigayon nga State of the Nation Address o kon SONA kahapon nga adlaw. Suno kay ICPO Director Police Colonel Uldarico Garbanzos, isa kadako nga pribilehiyo para sa mga pulis ang plano nga pagduso sang presidente nga ipasar ang isa kalayi nga may katuyuan nga maghatag sang libre nga legal assistance sa ilang nga hanay. Dugang pa niya malahalon man nga mayara sang libre nga abogado ang mga pulis bangod unay ang posibilidad nga may counter charges batok sa ilabi na gid sa tion nga nagapatigayon sang operasyon. So, hindi nga mga lihok sang presidente, dugay na niya actually gina-experience namon. Because every time may mga counter charges, ako several times, daw 7 times, nga may mga counter charges nga sa amon. So nagakuha kami sa mga abogado to defend ourselves. No? And may mga instances man nga wherein sa amon nga operation as i-defense ang mga manakop. No? So nag-file sila sa mga complaints against sa amon. Alex Escalante, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.